Yes, good morning, good morning, good morning. Welcome sa ating programa ang H2O sa IPPO. Ang Kape Kag Balita. Kami ang inyong mga inyong kaps. Sa ngalan sa aton sining provincial director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kag of course sa aton sining regular host, Police Senior Master Sergeant Francisco Limiro Jr., ako si Police Corporal Erwin Magarso. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Feomiten. Yari kita sa katapusang adlaw sa bulan sa Hunyo, no? Hunyo or June 30, 2021. Sundo na. Yes. Ako ni pagkadalon sa inyo ang mga programa kag-accomplishments ang inyong mga Ilonggo Cubs. Yes, no, Ma'am Ping, no, good morning. Good. Kag-gamon ako kita sa mga pagkadalon, no, sa aton sining mga viewers kag mga followers sa Subungaga ang update sa about sa kumbaga ma-extend ba na ang modified enhanced community quarantine. Kag subuman may pagkadalong nato ng mga balita, no, na nadatala nabo sa kabuusan ng probinsya sa Iloilo kahapon kag hasta kagina sa aga. Kag subuman ang resulta sa bayanihan contest nato, no, sining bayanihan contest, no, na which is may resulta na ang mga top 3 municipalities sa nagakalinlain na categories. Mayra kita mga literary arts, mga short film, no, kanami sa mga short film nila Ma'am Ping, no, daw pasok ka, no, kika pang professional. Oh, yes. So ang tabayanan ninyo karon isa-isa hontay na ang aton mga announcement kag aton mga accomplishment. Yes. So, no. Shout out ani naton si Judith G. Good morning, good morning. Good morning man sa imo, Ma'am Jade. Salamat. Please don't forget to share our live. Syempre, si Tatay Chris Tutanes dira sa Kagbangkuton. Si Tatay Joto Tanis Padre, ang atong mga regular viewers dira. Siyempre, ang atong classmate dira sa ICPS 3 sa Haro, Iloilo. Si PS Ambassador niya, Kerane! Manamugin niya, salamat classmate. Pag siyempre, ang atong IPPO family. Sa sponsors, ang atong nga kape. At siyempre, pasalamatan namon ang among sponsor dira, ang sweet staff from Israel. Thank you so much. Thank And you, of course, good. Ang partner sa mga ato na kape, amo ining pahinis. Hali naman niya kay PSMS Barato sa Antique. Hambal niya, amo niya siya kuno ang pinaka-safe. Pag namin, siya kuno ang mas kubado, sugar. Thank you so much. Kaya syempre, sa ato ng mga makeup, hali kay Ma'am Alasa, PSM Pems Alasa sa mga PLDD. Kaya syempre, ang ato ng lipstick. Ay, Ma'am Jenny Ong sa mga Pavia MPS. Yes, thank you so much. Good. Kaga, good morning man sa aton sining mga municipal police stations na nakatutok sa aton sa Subungaga. Ang 42 ka mga MPS naton, kag of course ang Pasay City station naton, kag tanan man, no, na nagalantaw sa aton sining kapigang balita kada aga. Kag sa mga abroad man, no, ang mga ano naton, mga DH naton, no? Mga OFW naton, si Mga Bobas, umagaysay. Yes, good morning kids sa inyo. Kag amon nga pagidulong ang mga balita, no, nga nagranabo kagapon. Una naton, no, una-una to, no, ining pagka ining sa Banwasang Dumangas, no, ining isa naman ka vehicular accident ang natabo kahapon sa hapon ng ping. O, ginakasubogin naton kay magkamay. Ining napatay SUV versus sining trucking. So amo na, no, nga which is bago pa man ning salakyan nila kag ginakasubogin naton nga dead on arrival ang ining magamay kag of course injured man, no, ang driver sa dump truck na ini kag gidala ni sila sa, no, konbidala sa pagpuling man sa Dumangas Stress Reduction Management Council sa DRRMC kagindala man sa Loribdes District Hospital for immediate medical attention upang kito-claim, no, ni Dr. Maria Teresa Diaz ang ilang sining attending physician na dead on arrival ining magamay nga biktima. Yes, base sa atong investigasyon, nasa right way man po ining atong tracking, puno kay nag-agaw lang ng overtake ining SUV, lang taon talang ang ilang final nga investigasyon, yung nakasubogin natong nga mga insidente nga ini. Pero, please lang, ginarimay natong sa liwat, kung bag-uman or daan ang atong salakyan, kabay na maghinahinay lang kita sa ano lang gid na speed. Sa tamang-tama lang gid. Yes. Isa nagasakop kita, pero hindi natong pagsakuon ang atong nga
kinabuhi. Pasubo lang gid ini sa pamilya ko, mga condolence lang ka sa family sining mga asang bereaved family sa sining mga bituin. Oh, ining biktima nga gikilala kay Joey Hermo, kag yasa ning amay nga si Porferio Hermo Jr., no? Asang residente ni sila sa Barangay Aurora del Pilar, Dumangas, Iloilo. Kagamo man ablaw mang ping mga aton sining panugyan sa pamotorista naton nga always gid drive safely gid. Kag check gid ang maintenance sa inyo sining mga salakyan at sa mga biyahe, kag focus gid sa dalanon, no, kag mata dapat tara lang sa da eyes on the road always. Kag ini nang mag ano kay basta driver kag tapos ang liability bilang driver kay dira naga nakasalalay no kabuhi sang inyo sining mga pasahero upod sa salakyan kag force ang inyo man sining mga sumalak na mga motorista man. Kag sa dugang naton nga balita, no, ang ini nga tabo man nga shooting incident dira sa Banwasang Kalinog kapon man sang hapon, no, kapon sa diin ang ining biktima ikala kay Nestor Compresa Sinitay City Anyos, kag ang suspect, no, kagkikilala man kay Rodel Compresa, kapon sa diin na ining hindi pagintindihan ay, no, sa tumasang biktima kang suspensado, naging bunutan isang biktima sa ano, sa konsilyo. Tapos ginpunutan naman sa suspensado sa 12-gauge shotgun. Kaya dapat kuno pagabunpun ini tanik sa biktima, ining suspensado, nagbalos, ang malaking lang niya kay armas, yung ibalos niya, pintiro yagin. Yes, no, kag panayo, no, ang hapursuit sa operasyon sa Kalinog PNP sa sining whereabouts ang sining suspensado. So, muna pala na ginakapila na natin yung sulit, ining kampanya pala natin na tanik suportahanin, no, sa ato sining mga pumuluyo sa gihapon, although nga madamo man sa pumuluyo naton na nagasuporta sa ining uplantikal naton o kung tukhang kontra armas lutang. So, amunin, no, yung resulta, no, kung nga wala naton kinasurinder, ining mga armas naton, no, especially Baltic, ining mampingi. That's why nga isang mga factors or mga makakontribute sa krimen, ining mga armas lutang. Please lang, dira sa Kalinog, sa municipality of San Kalinog, no, kumiara pag ito mo naibaluan ng mga persona na nag-output sa mga armas lutang. Please lang, hindi ka mo mag-long hesitate, hindi ka mo magduwa-duwa, nga i-report na. Pwede gid namon taguo ng inyong ngalan, we will take it from confidential kung hindi nyo gusto nga ipaibalo ang inyong ngalan. Okay. Yes, no, pag sa iban man mga kabanuhan ang dira, no, kung may araw kapong ginaugdan ng mga armas lutang, either expired man ina, o kung mga paltik man ina, isurinder na sa itong sininga kapulisan para hindi maging huol, no, sa inyo, kaya kung makatugas ang aksidente, makapatay ka mo, kag no, tapo nga permisyon, no, sa inyo sininga pamilya man, kag support sa inyo sininga kaugalingon. Yes. Sa itong accomplishments naman, atong i-congratulate ang halimo dyan yung PF sa ilang pagdadakop sining wanted person nga si Leonor Almaril. Ito rin yung 35 anyos ang edad nga taga Barangay Anino Street, Poblasyon halimo dyan, Iloilo. Ini siya may salak nga 2 counts of violation sa RA 7610 or ining ginatawag naton nga Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act or ining ginatawag natin nga Anti-Child Abuse Law. Ini siya may temporaryong nga bail recommended nga 200,000. Once again, sa pagpanguna ni Police Lieutenant Chrysler John L. T. Ledesma, ang ilang Deputy Operation Chief of Police. Congratulations sa alimo dyan, MPS. Yes, congratulations. Good, no? Kagasamtang, congrats man sa Pavia MPS, no? Ako nakapusarin, nakadakopin sila sa isa ka wanted person man sa in person of John L. Palma, no? 50 anyos, kag-residente, no, sa Barangay Pulong 1, Poblasyon Pavia, Iloilo. Kag ining suspitsado, no, may wanted inisa sa kaso nga rape. So, wala sang bail, no, wala sang piyansa, ining rape. Kangayon sila sa mga kaso ng mga murder, which is nga wala sang piyansa, no, wala sang ginarecommend na piyansa nga doon sa inyong korte. Kag yara na, no, sa paginakop sa Pavia PNP, ining nasambit nga suspitsado, kag ang arrest warrant, no, inservi ni, o konfirmado ni Judge Redemptor Eugenio Esperanza, presiding judge sa Branch 22 RTC 6. Okay, so congratulations pagi sa San Dionisio MPS
sa ilang pagkadakop sining violations ng PD 1602 as amended by Republic Act 9287. Inisya joint operation inisya Irvin nga ging pangunahan sini sa RID 6 ni Police Captain John Khalid Sanchez under sa supervision syempre ni Lieutenant Colonel John L. Capoy, Acting Chief sa RID 6. Siyempre ang atong IPPO nga PISOG, PSOG Team 3, under the direct supervision siyempre sa aton, no other than Police Lieutenant Colonel Jervinson Muyo, siyempre ang second IPLC, led ni Police Lieutenant Colonel Mario Bakiran Jr., kag siyempre, sining aton San Junisio in PS, naging pangunahan ni Police Captain Rene del Castillo. Ini siya nakot yung daakimila na nadakpan ining soliciting and collecting and admitting illegal number games. Amo ni siya. So, ining mga suspitsyado naton, ari ni sila sa subong sa custodial facility sa San Junisio MPS. Ini sila ang mukhang kay Ricardo Balayon E. De Llegas. Ining si Tintay City. Amo siya nilagkal subo lang kasama Irvin. Kay may ano ni siya na senior citizen na pero kapataya gyapon. Kaining si Ronnie Fentes Quinto, 57 anyos ang edad, na inisila tanan taga barangay Bagakay kagisa sa barangay Kubay, San Junisio, Iloilo. Ang mga ebidensya nga nakuha sa ila, ang mga ining isa ka bandol nga BCSO Periyahan Throw Coins. Amo ni siya kag isa ka bandol pag yun yung Philippine Lotto Nance. Kag isa ka black ball pen, siyempre may 500 peso bill, may tatlo ka 100 peso bill, apat ka 20 peso bill, kag different denomination sa aton nga, different denomination sa coins nga may gabalor sa 86 peso. So once again, congratulations sa San Junisio PS at sa Joint Elements. Yes, no, pagsaluhan natin sa inyong balita, sa panuha naman sa San Miguel, isa naman ka quarry violators ang nadakop, no? Opo, 9 pounded ang ining dump truck, 9 pounds ang San Miguel Municipal Police Station, nga ginamaneho ni Edsel Marte, 45 anyos, ining may karga ini sa duta, no? Kag ini wala sang open open dated ang iya sining delivery receipt. So sa mga quarry operators naton, always secure, no, ang inyong delivery receipt updated. Kag may nagkakaigo nga permit before magpalakton ining mga truck kay kanugo lang, no, ang perwisyo magyapon sa inyo sining negosyo kung wala ninyo kina-comply ang mga requisitos, no, sa sining quarry operations naton. So ang muna nang founded ni sang San Miguel Municipal Police Station ang masambit na dump truck kag ini naga ano ba din, no, pinagiyahan ni Brenda Santa Cruz, no, ining nasambit na dump truck. So gina-exome na sa tag-iya sa ning dump truck ang nagkakaigong nga penalidad, no? So sa other mga quarry violators natin or mga quarry operators natin, secure always ang permit kagang updated nga delivery receipt para maging hindi hassle, no, sa ila sining pagbiyahe kag sa ilaman sining negosyo. Yes. So congratulations once again sa San Miguel MPS. Good morning, Galita. Kay Ma'am Lintia Junior Noy. Ma'am, thank you for watching. God bless man sa imo. Yes, good morning, Ma'am. Palayon, sa Barong Tagdeo MPS, isa naman, actually, duwa ka persona ang nadakpan sa violation sa Municipal Ordinance Number 2014-08. Kung sa diin, team lead sa team 3 ni PSSG Rovel Buelos. Kagang na-designated na siya mga barangay dagat members, siyempre under the direct supervision ni Ken Albert T. Lipsha. Sir, congratulations. Kasi siyempre, ini siya, natakpan ni Jury sa ila Seaborn Patrol. Sa diin, wala ni permit kung tindaak ini nila nga natakpan ining illegal fishing, na natakpan ining isa ka baruto, pag ang boat captain siniamo si Emen Doronilla. Kag si Edwin Pasikaran, both ini sila taga barangay Kulasi sa Kahoy. So please la kung kamo nagpangista, magkuha ka mo permit dito sa Tagdeo para the moment nga madakpan ka mo dito ay makita ka mo pertinent documents niyo. Kag hindi nakita mo pangayaw sa ano nga pangisda sa iba na kabanuanan kay sila sa Kapiakaling kabanuanan sa Kahoy sila. Tapos sa Barotapiho sila.
which is nga kumbaga ano na trespassing ng inaubra nila kag nagapag-isda illegal pa nga mga pamagi. So ano na permission man gihapon although nga intindihan man nato nang pingno nga subong ka pigado sa pamabuhi pero sundon na nato mga recommend clause no sa aton sininga pangabuyan man nato ina eh. So was ka madapat ka mo kag permission man no. Hapol ka ta kada ko ka daan sa multa. Pero pa sinang mafailan ka mo kasi. Kaso, so sa RA 8550 o kung na illegal fishing, no? So congratulations, good. Dira sa barangay, kung sa Barotac Nuevo EPS na ito. Okay. Barotac Vio, galing mo na. Congratulations sa Barotac Vio EPS. Kasi sa duwang na ito ng balita, no? Speaking of illegal fishing, mano, sa nagligad nga laman, tira sa Banua sa Concepcion, natakpan man nining tatlo ka fishing boat, which is nga wala sa permit. So, natakpan git sa kapulisan na ton, dira, sa pagpunguna ni Police Major ni Sir Rony Perati Brillo, ang officer in charge dira sa Banua sa Concepcion, kagupon man ang Bantay Dagat Task Force, ining tatlo ka fishing boat nga ginamanihon ng day o kung ginatimuan ng day ni Astorias na may upod ka duwa ka crew no ining FB o pano fishing boat yan kag subong man ang isaman sini ka fishing boat nga ginatimuan ni Narciso Akam no kag may apat sini ka crew kag isa pa yung ka fishing boat ining FB Melchor nga ginatimuan naman ni Melchor Sikad kag may upod nga duwa ka crew pagin. So takop din ning tatlo ka mga tatlo ka fishing boat ni eh kag impounded na no ang mga fishing paraphernalia lakit na ang ining fishing boat na impound na sa radon sining Concepcion PNP kag samtang nga ginahitso pa sa mga tagiya ining nakakaigo nga penalidad no sa sining paglapas sa RA 8550 upon municipal ordinance series of 2008 in relation to ARA 8550 upon illegal fishing. Congratulations once again sa Concepcion MP. Yes, congratulations. So, sa dugang mga balita, i-congratulate na kung hindi nang pamati wala sining atong nga always nga gina-announce ining poplan tikal. Oh. Kami arat naman sa Sara MTS nga nag-surrender tatlo actually duwa ka armas ini si Noli Batong Malani ikawsing si Pitay Uno Anyo sang edad nag-surrender ini siya sa aton police station sang iya kalibre 45 kag ini adwa actually nga kalibre 45 ang isa ya call kag isa no ring ko kay ini siya may tagduwa duwa ka magazine. So congratulations dili sa Sara MPS. Siyempre, di ka pakita lang ini ang trust pala sang tao. Ara din sa atong kapulisan. Oh, matamang salamat. And congratulations, Sara MPS. Kaya gali sa pagpamating ni Noli Batumalani. So, yes, no? Kaga mo na no, ginabala no, kagina, no? Na kung wala ni surrender, possibly, nga pagka the next day or pagka the next na episode na ito, balitao na na ito, nga may isa naman ka shooting incident, no? Mm-hmm. So, kung wala mga resulta, kung wala sa mga, o kung wala ang surrender yung mga armas lunghang. So, when speaking of armas lunghang, sa Panwasang Lambunaw, no? Sa Manligan nga, daw, nag-surrender man ang isa ka barangay tanod, no? Nga residente sa isa ka barangay, sa Panwasang Lambunaw, sa Iyasining, ang yasining armas ang kalibre 38 nga homemade break type no which is kumbaga paltik ini nga 38 nga armas utang so gisurrender gin no sang isang sining barangay tanod dira sa aton nga kapulisan dira sa Banwasang Lambunaw no So congratulations guys sa Banwasang Lambunaw. So amo na ma-update sa aton na mapin na aton sa mga latest news naton nga nagkalanabo sa probinsya sa Iloilo. So subong Hunyo 30 aton pagahulaton ini announcement sa aton pinalangga nga gobernador si Governor Arthur Tuto Defensor Jr. Kung ayhan may ara bala nga padayon nga pagbantay dili sa atong border control points depende ina sa bantayan naton pero sa samtang ginahulat nato ina gusto ginamon pasalamatan sa ngalan sa atong provincial director si Police Colonel Gilbert Guerrero gusto niya ipaabot sa atong mga force multipliers sa atong mga volunteers dira ang amon pagpasalamat sa inyong padayon nga suporta sa inyong panerbisyo dira sa atong mga border control points sa inyong
nga pagsakripisyo wala nga pag-upo dira sa atong kapulisan sa 43 ka police station, syempre sa isa ka police station, hindi lang isa ka control ka border control mo kadamo, minimum may 5, may 5, may 3, may 4 na. So, thank you so much guys sa mga force multipliers. Barangay officials, syempre sa suporta sa ilang local government units, sa ilang mga local chief executives, madama gid salamat. Kaya dito, tungkol nga Erwin, may ara dito ako yung agyan sa may tingli. Namin kaya kinadulungan din sila sa pagkaon nila sa tingli. So, thank you so much. Yes, dira nga ito makita ang sense of volunteerism ng sa taksa-taksa. Kaya kada mo sa mga volunteers, pag ito mga sa mga borders na ito, o sa mga control border, or border controls na ito, nagabuligay gid no ang iba nga bisita maghatag sa tubig so dapat ini nagabulig man no kun so, wala sa mga panayom no? Naton sa mga private individual nila nga naghatag sa mga sponsor sa mga extra lang nila dako ngay nakapasalamat may inog kape may inog sausaw sa kape kaya po madamo gid na salamat sa inyong suporta at pag-intindi sa mga atong pumuluyong Ilonggos kung kamo bala na all sa ginapastat kamuda sa atong dahil siyempre, salamatan man ato na ato sa inyong mga motorista at mga commuters na ato, kag mga individual no, na nagalabay sa mga border controls na ato, na which is na nag-operate no, sa sining pila kasimana na ano na ato na border control, sa sining pag-implement no, sa restrictions, sa sining modified enhanced community quarantine protocols. So, thank you so much, guys. Miskan sa simple nyo lang ang pag-present sa inyo sa inyong travel pass. Dako na inaanong cooperation no, sa aton na mga kapulisan na matigayo ng no, pag-mangin matalumsay ang pag-implement naton sa border restrictions sa Mamping. Katuan naton siguro no, ang resulta sa aton sining, sining bayanihan contest, no? Which is mayara na kita nga result. Kag mga top 3 municipal police stations kag wala pa kita sa mga ngalan sa mga individual apang may ara na kita sa ngalan sa mga top 3 municipal stations nga nagdalaog sa mga nagakalain-lain nga kategori sa sining sining bayanihan contest 2021 na kung sa din mamping no diri mapakita no sa mga kabataan kay ining sining bayanihan contest nato is may team no ko na ang iyong focus ini kadang mga direct nato ng mga ano mga players diri is mga kabataan no yes bantayan ipaga-post namo ina sa atong social media sa atong Facebook page ang mga resulta so anytime this week ato na ina pagapost kahapon nakita na finalize na nato ang mga list so congratulations in advance ining aton mga nagdaog ng mga winners at sa sining contest. Yes, no, kagabantayan ang mga ngalan sa mga soon no, sa next day ipaano naton ang mga ngalan sa sining mga nagdaog ng mga sa mga top 3 municipal police stations na nagdaog sa sining sining bayanihan contest na diri sa Iloilo Police Provincial Office. Yes, okay. Siyempre, pasalamat ang dahiwat ang atong nga sponsor from Sweet, Sweet Stuff from Israel. Yes, thank you so much. I'm excited na kumatilawa na siya. Siyempre, partneranta na siya sa mga sponsor pagin sa Mascobado, Mifi SMS, Barato from Antique. Thank you so much. Siyempre, kay Sir Chris Tutanes dira sa Uton. Siyempre, si Tatay Joe Totanis ang regular natin na viewer. Yes. Si Ma'am Jenny Ong. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. So, siyempre, sa atong 43 na police station din sa Iloilo, sa Police Provincial Office. Thank you so much sa inyo. Please don't forget to share our live. Thank you so much, man, sa pag-support, man, sa atong sining mga followers. Kag of course no especially dira kay Junabel Roo dira sa Victoria City Negros Occidental sa pag kay Maribel Agustilo dira sa Banwasang San Joaquin kay Conibel Yamado dira sa Banwasang Masin kag subong mano sa mga taga city naton mga supporters thank you so much gid no nga naga tutok sa sining programa naton ang Kapigang Balita para maging updated kamo sa atong sining sa atong sining ukon mga nagtalanabo sa probinsya sa Iloilo kag lakit na sa Bugos nga Pungsod Pilipinas. So good morning kag thank you so much kay Ma'am Juris Jade kag kay Ma'am Lenteha Junior. Yes, no, pag maano kita, no, dalos na discuss naman natin. So, yan to ang mga balita, ang
impormasyon nga aton natipon sa subong nga aga nga Hunyo 30, 2021. Yes, no, kagasalamat man no, sa maupod nga mga tagsakda sa new big hit sa Region 6, ang hato sa IBPO, ang Kapi Kabalita. Ako ang inyong malagad, sa ngalan ni Police Senior Master Sergeant Francisco Bilidero Jr. Ako si Police Corporal Erwin Bagarso. Ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Umitel. Inyo, Masaligan!